Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga pala tuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamu may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. We got Yakult for Tulong Protection. Only Yakult has 8 billion live LCS in every bottle that may reach the intestines alive to help get good gut health. Panalo ka tiyan! Dagkaroon sa pagsugod sa aton bagong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Joanna? Wala mo kamusang klase subong ah. Nakailis ka man. Ma, may kadtuan ko galing nga balay sang classmate ko. Tapuso na mo na nga mong term paper subong. Kay kun may klase kami ma, ginakulang kami sa oras sa paghimo sini. Term paper? Nagligad, amo man ang rason mo kung nga naglakat ka. Ma, tanan ko nga subject subong, may term paper. Hindi ka magkabala ka ah. Kay hindi man ako mangayo sang kwarta sa imo ma. Sige na. Paglakat na. Pero hindi ka magpakagab ipuli, ha? Bawa, salamat. Natapos na gid man ang aton term papers ang temprano pa ba? Mano na lang ko, kung hindi ikaw ang partner ko man. Palumot ka na lang sa banga eh. Kaalam si imo, pero tamad ka maghulag. Hulaton mo pagid yung deadline sa assignment kag amo ang pagkaran-karan. Ote, mapuli ka na, Jo? Oo. Tapos naman ta. Napasa ta naman ang file sa professor ta. Ikaw man ang ma-print sang hard copy. Man mo pa ko di. May oras pa man ah. Karon lang bala puli. May abyan ako nga makatudri sa balay. Luyag ko nga ipakilala ko ikaw sa iya. Sino? Schoolmate ta? Hindi ah. Taga-iban nga university. Good looking. Promise. Anhon ko man ang good looks man. Basi kung pareho mo man siya, nga tamaran magtuon. Agay. Kasakit pamatian ba? Pero kay guilty man ko ah. Pagtarong gani sa pag-eskwela mo, Remark ha? Kung hindi ka lang nobyos ang best friend ko, wala, di kuya pakialam sa kabuhi mo. Ay, salamat sa pasensya mo, Joanna. Hindi ka lang anaya bala maglakad. Nag-order si mama ng pizza para sa snacks ta kuno. Kaon na anaya, antes magpauli.
Ari na ko, tol. Oy, tol. Ari ka na gali. Bo, mayo kay temprano ka ba? Ay, o gali. May pakilala ko gali si mo ah. Si Joanna. Classmate ko ah. Kag best friends ang GF ko. Ah, Joanna. Si Kim, abyan ko. Kamusta, Kim? Okay lang. Nice to meet you, Joanna. Ay, Raymart, hindi na ako makapadugay ha. Salamat gid sa snacks. Kinanglan nga makapauli na ko eh. Ha? Subong na gid? At least, napakilala ko na kamo sa isa kag isa. Sige, Jo. Halong sa magpauli ah. Ma, naluto ko ng sudan nga sa panyapon ta. Nakatigang naman ako ah. Masulod ko anay sa kwarto ko kay may tulunan ko. Wala pa man makapuli si Papa, ma. O sige anak, tawgon ta lang ka kung mag-abot ng imo amay. Para maplastar mo ng lamesa. Okay, ma. Ay, anay kagali. May gin-deliver diri kay ina nga parcel. Kag sa imo naka-address. Ha? Wala man ko sang gin-order sa online, ma. Wala man ko man ginapaabot nga delivery. Basi nagsalala ang delivery rider, ma. Mahimo ko bala nga batunon kung wala nakapangalan sa imo? Sige na. Kaiduhol ko lang to sa kwarto mo. Ano ni nag-abot sa ako nga parcel man? Laptop stand? Si Karen ang nag-order sini para sa akon. Indigid ko ni bala makabalibad sa ginahatag niya sa akon mo, kay kinahanglan ko man. Wala gini bala siya sang kinahatag sa akon, nga hindi ko ya mapuslan. Palangga, gid ko sang best friend ko. Girl, kamusta ka na dira? Salamat kin sa laptop stand ha. Okay na ko di ah. Lapit naman lang matapos ang foreign exchange program ko. Actually, si Raymart ang nag-order para sa akon. Daw amo pa gina ko na ang kulang sa imo. Kag nalipay gid ako nga nagustuhan mo. Amo bala? Abi mo? Ginpakilala bala niya ako sa biyan niya nga si Kim. Oh, si Kim? Hinugay siya. Nga how? Para sa akon, bad influence sa lalaki nga ina. Tungod sa iya, kundi diin na lang nakapakalagpot sang pangayaw si Raymart para lang makahambang sang basketball. Hindi na yung makatuon ng isa. Diskartidor pa na sa mga babaye. Amo gali? Hulata lang bala nga makapauli ko da sa Pilipinas. Kay damo ko sa istorya para sa imo. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tub-tub 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tub-tub 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Tuuki man ang tiyempo subong. Magalumon.
pero wala man sang ulan. Okay lang kung malakat-lakat ako ah. Excuse me, Joanna. Oh, ay, ikaw gali, Kim. Anong ginabuhat mo diri man? Ginasundan mo bala ako? Actually, nakita talang ka nga nagalakat. Pero wala ko yung kabalo kung di nga mapadulong, ah. Mapauli ka na bala? Oo, mapuli na ko ah. Mapakadto na ko subong sa ginasakyan ko pauli. Pwede ta ka maupdan lakat pakadto dito sa inyo, Joanna. Ha? Okay lang ko, Kim ah. Kukwani, basi bala kung may makakita sa ako na may upod haw, kag kung ano pa ang ilapin sa ron. Tapos, isugid-sugid sa mga parents ko, budlay na. Para nagalakat lang tanga duha, ah. Strict lang parents mo? Ilabi na gid kun gay ang istoryahan. Hindi sila kumporme. Kuna mo, wala gid ko galit chance sa imo? Tsansa? Ano nga tsansa, Kim? Graduating ka na sa kurso mo, Joanna. Nahangpan mo naman sigurong buot ko silingon. Kung anong buot silingon sang chat. Okay. Prangkahon ta ka nga daan, Kim, ha? Samtang naga-eskwela pa ako, wala kagid sang tsansa. Kag hindi ko type, ang gay nga permi ng galigoy sa pag-eskwela. Kag wala naga-eskwela sang tadlong. Joanna! Bay! Karen! Nakapauli ka naman, gid girl! Daw kadamo sang event nga na-miss ko sa duha ka bulan ba? Pwede ka pa man kakatch up, ah. Ari man ko di bala. Babe! May time kita nga duha ah. Damo pa ko si Ichika ka Joanna. Pwede? Okay ah. Maulat lang ko nga makatapos ka mo, chika. Dayon, suluhon ta ka ha? Joanna, pwede? Siyempre, no? Pero hulat ka sang torno mo, okay? Ay, okay. Hatagan ko anay ka mo sa space nga duwa. Thank you, babe. Tawagilan niyo ako karon ha. Kung ako na turno. Kay daw, mayaw-ayawan. Di ko sang hulat guro sini sa inyo nga duha. Tol! Sakay na! Bah! Abi ko anay kung sino nagasagad ka pa musina? Ikaw man nagalitol? Daw mayo ah! Dali na! Ate okay? Masakay na ko na! Bawa! Ayos ng auto mo tula. Second hand lang, pero naga-inaw-inaw pa. Tol, naka-graduate gid man ako sa college. Para sa parents ko, dako na ini nga accomplishment ko. Kani amo ning reward ko halin sa ila. Wow! Congrats, tol. Malipayon na ko para sa imo. Duwa ka tuig gid ang behind mo sakon, pero nakalagas ka gid man. Kag tol, may tsansa na ko ni kay Joanna. Tungod ba ipabugal na ko sa parents niya? Todo effort ka gid ha. Abi mo tol. Proud gid ko sa natapos mo. Bah, sa din kita makadto, Kim? Malibot-libot lang. Sakay na sa auto ko, Jo. Ay, wala ko yabala na anad nga nagasakay sa auto. Pwede man nang taka-commute. Mas mapos kita makalagaw-lagaw kung diin, kung may salakyan kita nga aton. Kim, pwede mo ma-adjust ang aircon sa auto mo?
Do katamaan gid ka bugnaw ah. Ha? Natugnawan kasi ni? Naginutan pa ko gani. Hey, katugnaw gid bala Kim. Hindi man ko manol sa aircon ah. Pero daw hindi ko gid matake ang tugnaw sang auto mo. Ate, sige. Hindi na lang tayo mag-aircon. Buksan ta na lang ang bintana. Salamat sa snack Kim ha. Nabusogin ko sa pizza. You're welcome. Dali na. Mabalik na kita sa salakyan. Makadto naman ta sa ibang nga lugar. Okay ah. Pero kinahanglan. Antes mag-alas 9 sang gabi, madulong mo na ko puli ha. Kay basi bala kung hindi na ko kagwaliwat upod sa imo. No probs Bay, Kim? Hindi ko mabuksan ang car door sa front seat. Ha? Okay ba lang nakaina, hindi ba na? Bay lang, magawa ako. Akong mabukas. Up. Akong mabre. Up. Ba? Hindi matuod mabre Bay, daw hindi gina ko welcome sa pagsakay sa salakyan mo, Kim. Good as new ang auto ngayon niya. Imposible nga magbisyo. Napabless mo na bala ini sa simbahan? Daw amo nang ginahimo sang kadamaan mo. Wala pa, Jo. Abi ko, pwede man lang gamiton bisan wala pa na blessingan. Ay, ginapabatsyag ako sang auto mo. Nga hindi gina kuya welcome sa pagsakay sini. Malakat na lang ko puli Joanna? Jo? Nga ginbayaan mo sa lagyan mo sa parking area. Sorry Ipa-check ko lang ina kanon kung anong problema sa auto. Kim, hindi serbisyo sang kasang kinahanglan sang auto mo, kundi bendita. Nga okay man lang ang auto ko kung ako lang isang nagasakay. Pero nga kung naipod ako, nagabisyo ini Dalong ko lang ni sa simbahan hindi, may dong hinali lang nagtabok. Likawan ko ini. Tayan lang ako madisgrasya. Paano lagi nakalikaw ako sa pusti? Sa sobra ko nga likaw sa idok. Kung hindi lang ako alerto, sa pusti ginakabunggong auto ko. No offense, Kim ha. Pero kahumot na sang auto mo. Hindi pareho sang una nga nagsakay ako diri. Kalangsa sang napanimahuan ko. Matuod? Daw wala man abi ako sang napiyaran nga hindi amoy. Ikaw lang gitang nakamuno. Hindi ka magabalaka. Nabinditahan na ini. Mabatsyagan ko na. Ang komportable sang kabugnaw sang aircon sini. Hindi na hunted ang auto mo. Hunted? Ang auto ko? Uy, nagpala nindog ba ng balahibo ko ba? Sang wala pa nabinditahan Nadlo ka man gali. Hindi gid man. Pero salamat nga okay na si Bad. Bad? Amo na ang ngalan nga ginhatag mo sa auto mo? Oo. Para walang kasarian kuno abi. Hindi bala, Bad?
Di natapos na itong matahong kasaysayan isa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Patawaran ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga mga suki sa kahanginan? Sa simana nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kagang aton tagpadala, nagapatawag lang sa ngalan Nanay Ising. Nagatrabaho siya sadto bilang kabulig sa isa ka manggaranon nga pamilya sa Iladuog. Bugtong lang ang anak sang iya mga amo. Tawag lang naton kay Andrea. Malipayon na subungan nga pangabuhi upod sa iya bana si Andrea. Apang hindi madula sa kaisipan ni Nanay Ising ang mga pagtilaw na nag-abot sa kabuhi sini. Bata pa lang siya sa napatay ng iya mga ginikanan. Ganit si Nanay Ising na nag-atipan sa iya. Apang ang masakit, kay ginhandom nga agawon sang utod sa napatay niya nga iloy, ang propiedad na ginapanag-iyahan sang pamilya. Diri sini nga bahin magasugod ng kasaysayan ni Andrea. Nga ginpasakop ni Nanay Ising, kag aton man hatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, imo ako, tubtob sa katubtuban. Needed you
Nanaising? Yaa? Hindi na maggahod. Hindi na magdamo sang pamakungkot pa. Isuksok ng jacket mo nga ini. Dali! Oo. Nanaising? Shhh! Hindi ka maggahod. Kinahanglan mo nga maghalin diri dayon. Ah? Pero nga Wala na ako sang tion nga magpaatahan pa. Dali na! Sa likod kita maagi. Dali Oo. Oo. Ari na kita sa ganhaan diri sa likod sang balay. Wali niyo sa kwartong bata nga ina. Uy, magdalagan ka. Tugtog na makalambot ka sa mayor nga dalan, ha? Kag bisan anong matabo, hindi ka na magbalik pa diri. Pero, Nanaising, isa lang po. Halin na! Kay patsyon kanila kung madakpan kanila. Nanaising. Andrea, sige na, maglakat ka na. Dalagan! Dalagan! Andrea! Oh, Sabihin ka! isara ko lang portahan. Lakat na! Dalagan na! Katulong. Ngadlok ako. Nag-isanon lang ko nga nagkatalagan. Kapag kinanglan, tumanon ko nga sila ni Nanaising nga magpalagyo kuno ako. Sinong mapatay sa akon? Sino? Si Sir Arnulfo bala? Kapag buhaton niya na sa akon. Utod siya ni nanay ko. Napat siya niya ako. Nga. Hindi makalamot ang lahog mo nga inatan. Wala ko nagalahog, Ricky. Ginarespeto kong amay mo. Kagang iya katapusan nga testamento. Kung hindi ka magpati, mahimo nga ipabasa ko sa imong iya last will and testament. Hindi na kinahanglan. Pinsaron mo, ha? May 2 ka lang kabulan para sa ginasiling ko sa imo. I know. For God's sake, Dan. Sa banta mo yan. Mapasugot ako nga magpakasal sa isa ka babae nga hindi ko man gani kilala. Kung hindi ka gusto nga madula ang tanan nga ginbilin sa imo, sundon mo ang gusto matabo ni daddy mo. Kabuangan ang kondisyon nga ina ni daddy. Nga pating pagpangasawa ko. Kinahanglan nga siya pang mapili. May balaan mo lang kung magpasugot ka sa kondisyon. Do kadahalom gid sa paginawa mo, ha? Buot bala silingon sina nga sundon mong kondisyon sa kamay mo? Hindi. Ano? 5 ka tuig na nga nagasulo ang negosyo ko. Nga wala sang bulig halin sa De Luna Corporation. Manami nga mon sales record. Hindi kami mabudlayan. Bisan madula pa sa ako ng 40% sang kumpanya. Nakaibalo ako nga ihambal mo ina. Pero pabayaan mo ba lang nga madula sa imo ang kooperahan? Kagang Villa Consolacion? I know nga mabudlay sa imong magdesisyon dayon. Ganihatagan ko ikaw sa 2 ka adlaw para magpaminsar. Bisan natagan mo pa ako sang sobra 2 ka adlaw. Wala gihapon sa magabag-o sa consequences. Madula gihapon sa ako ng Villa. Kag bisan dalon sa korte. Hindi mangin madali ini. Tungod na kahingala na ini kay mami. Ang babae nga to. Nakahibalo na bala siya.
Wala siya sang nahibalan bahin sa butang nga ini. Ano? Madali lang, ha? Kuwaon kong laragway niya sa wallet ko. Ari. You need to look for her. Amoy na nga 2 ka bulan ang ginhatag ko nga tion sa imo para sa natalana nga paghanda. Paano kung hindi ko siya makita sa sulod sang 2 ka bulan? Makita mo gid siya. Sigurado ina. Ano ngalan niya? Andrea Mijares. Makita kong gikan diri sa kristal. Nga serbi partition sa akon, kag sa pasyente, ngara sa sulod sang ICU. 3rd degree burn ang naagom sang panit niya, nga naputos ang bindahi. Naka-respirator na siya. Sugod sang idala siya diri sa ospital, para mabuligan siya na makaginhawa. Ang mga tubo na nagkakonekta, ang mga nag-service suporta sa pagpalangluya sang kalawasan niya. Ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes o kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. Andrea? Ay, Sister Rosie. Mangin okay gidang tanan. Hindi pagtugtan sang mahal nga Diyos nga may malaing nga matabo kay Sister Adelpha. Nakaibalo ako, Sister. Hindi ko lang malikawan na magkabala ka. Mabaskog siya. Kag hindi siya basta na lang nga mangin buhi. Ilabi na kay. Nabatyagan niya ang suporta mo sa iya. Kag sa bugos nga orphanage. Sister Rosie. Sige na. Dali na. Mas maayo kung ipatuhoy mo sa iban nga buluhaton ang imo nga atensyon. Sige, Sister Rosie. Hindi madula sa kaisipan ko ang natabo. Halos 2 ka bulan. Sugod sa ginlamon sang kalayo ang balay-alaypan. Nga ginadumalahan sa mga madre. Kag amo man sina ang tinion. Ngara sa sulod sang ICU si Sister Adelpha.
Kag hindi lang siyang nasakit sa among nga trahedya. May iban nga nahalitan sang kalayo. Ang iban, mga bata. Apang mas lala ang naabtan ni Sister Adelpha. 3rd-degree burns sa magtimbang niya nga batiis. Naghabok ang wala niya nga baga. Nasunod sa doktor, may mga bunga ini sang paghaklo niya sang aso nga tugas ang natupok nga building. Palangga ko ang tanan nga ara sa balay alaypan. Apang mas palangga ako si Sister Adelpha. Tungod siya nagserbi iloy sa akon. Abyan, kanagaunong sa akon. Kag akong kinabudlayan sa kaimtangan niya subong. Dugi naggisi ang kasing-kasing ko. Tagsa nga makita ko siya. Kag isa pa, na nagapabugat sa kasing-kasing ko. Among kakulangan sa kwarta nga maggamit para sa iya operasyon. Sunod sa doktor, kinahanglan niyang single lung transplant. Wala pa nadala dira ang para sa therapy. Kung pananglit makaluwas siya. Diyos ko. Hindi ko mabatas ka magpanumdum. Nga madulang tinuga na nagsapupo ka nagpakamahal sa akon. Sa sunod sang malawig nga panahon. Hindi makatalingala. Kung nga ang nabudlayan ng mga detektiv sa pagpangita kay Andrea Miyares. Magluwas sa lain ng apelyido. Malayo ini sa karakter description nga ginhatag niyan. Ang abogado sa pamilya. So, hindi man pareho ang yadagway sa laragway nga iningari sa ako. Nagdugang ang iya kamatsyor kaga sedative sa ginasuksok niya nga itong nga bayo. Kag nakadugang man siguro ang style sang iya buhok sa iya transformasyon. Kag ang iya inusinti nga namon ginhimo nga makagalan niya at pagi sa makeup. Kag hindi makatilingala nga sa sulod sa tuwa ka bulan na pagtrabaho niya diri sa disco bar. Ginabantayan na siya sa mga tao. Maulat ako nga makatapos siya sa pagkanta. Kag-amo ang pagpakighambal sa iya. Tapos na siya. Lain naman ang mabulo sa iya sa pagkanta. Ang waiter, tawagon ko siya. Siniyasan ko siya nga magpalapit. Tara, nagapakadto na siya dire. Sir? Gusto ko nga masubilano ng singer nga bago lang nakatapos ang torno niya. Ay, sorry good sir. Ha? Nga man. Hindi abi pang table si Miss Andrea? Amo bala? Makuha ko sa kwarta sa wallet ko. Parang 500. Amo ining ipaon ko sa waiter ngayon eh.
Nakaibalo ako nga hindi pwede. Kagula ko sang plano nga itibol siya. Gusto ko lang siya nga masugilanon sa makadali. Ha? O ano? Iatag ko sa imong 500 ngayon eh. Kung patigayonon mo nga makahambal ko ang singer nga to. Ginatulog niya ang kwarta. Hindi ako magpati nga hindi ko siya madala. Sorry gid sir ha. Pero ang boss namon mismong nagsiling eh. Nga hindi isugilanon si Miss Andrea sa kaibisan sino nga customer diri. Sorry gid sir ha. Ato na siya. Wala ako sa mahimo. Ubuson ko na lang in order ko. Ay ka. Ubuson ko na lang in order ko ngayon. Kag magtindog diri. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa kasaysayan ni Andrea, agin pasakop ni Nani Ising, kag aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Impako, tubtub sa katubtuban. Sa direksyon ni Marnie Mongcal.